Sa Good Vibes, grade 4 ang natapos ng isa ka 67 anyos nga lolo nga nakahimo sang isa ka improvised hydropower plant. Bangod sini, wala siya sa may ginabayaran nga bill sang kuryente. May report si Romeo Subaldo. Sa sulod sang masobra sa 3 na kadekada, wala may ginabayaran nga bill sa kuryente ang 67 anyos nga si Nicanor Cordero. Pero may suga man siya sa ilang nga balay, makalantaw man siya sang TV. Ini nangin posible, pinaagi sa iya nga improvised nga hydropower plant sa likod lang sang iya nga balay sa may sitio Bulong, Barangay Linuthangan, Canlaon City, Negros Oriental. Ang iban nga tubig gikan sa irigasyon sa tiilan sa bulkan Canlaon, ginadivert ni tatay ni Canor sa iya nga hydropower plant. Kung mag-igo na gani sa paddle ang tubig, ginapatiyog na ini. Ang puwersa nga makuha gikan diri, amo naman ang nagakadto sa dynamo nga amo ang gina-convert sa power. Kaagjaran, may kuryente na sila. Ikaw lang ya? Ako na ito. Wala may natando sa imo? Uy, sa Tayo na natapusan mo sa grade 4. grade 4. Amo ni ang imo na obrahan. Amo na. Di mo na kuha ang ideya. Uy, ko sa ideya, sinangin ko ako na labasi sa lata blan nga imo nga butakan ng utondo. Tiyog ko kabunal lang tugi, pag tiyog ya. Oo. Iko ini daw may ideya. Dito nagsugod, nadibilo. Asa nang nako. So ang imo kuryente, Di ka tiga pa. wala kay kakuha sa Noriko. Uy, ari. Kung brown out, siya ang ginadalaganan sa iyang mga kaingod balay. Gani sa nag-igo ang bagyo nga Odette sa isla sa Negros. Malapad nga area sa isla ang binulan nga wala sang kuryente. Pero si tatay ni Canor, wala mawadaan sang power supply. Diri naga-charge sa iya sang cellphone kag battery para sa suga ang iya mga kaingod balay. Bilib sa kay tatay ni Canor ang iya nga mga kaingod balay sa iya nga kaalam. Sa nung last nga nalawig mo na pag bagyo, Odette, Udit. lawig di wala ang kuryente, Oh, mga sobra bulan. binulan. Oh, binulan ng udit. Nga wala ka mo kuryente. Oh. Di ka mo ga-charge sa iya balay. Dire, charge mo di siya cellphone, battery, ng battery nga mga konbla. Para sa- Chargeable. Para Sa radyo? Oh. Hindi, para sa suga lang po. Grade 4 ang natapos ni tatay ni Canor pero napaminsalan niya ang ining ideya. Suno sa iya, gintagaan siya sa makaako sang kaalam nga mahimo ang ini nga improvised nga hydropower plant. Natagal siguro sa mahal nga Diyos nga ini nga ideya. May baluan ko para mapuslan ko. Gitagaan ka sang? Sang kagamanan siya sang amahan nga talin ba? Talin ko ninyo. Ginoo nagatag sa imo sang kaalam Kaalam. nga mahimo mo na. Nga mahimo ito. Libo-libo ang gingasto niya para tigayon ini nga makumpleto. Pero sunod sa iya, worth it man ang tanan kay wala siya sabi ginabayaran nga bill sa kuryente kada bulan.